Police Regional Office 6 inpahayag nga mas matawhay ang pagsug-alaw sang bagong tuig subong nga 2020 apisar sang pila ka mga kinagamo kag aksidente. Nakatutok John Sala. Kumpara sa naglikad nga tuig makabig sang Police Regional Office 6 nga mas matawhay ang pagsug-alaw sang bagong tuig subong nga 2020. Apisar nga naka-record sang 27 tanan ka kaso sang physical injuries nga kadamaan resulta sang ginamo kag vehicular accident bangod sa makahulubog nga ilimnon. Ginakabig ini nga peaceful sang PRO 6. Wala man kita sang major incident gid nga natabo on New Year and wala man kita sang mga dagko gid nga mga events. Bangod makaalarma ang madamo ang kaso sang aksidente sa dalan, isa sa mga luyag tutukan sang PRO 6 para sa security plan sa masunod nga tuig ang pag-regulate sa mga street party. Siguro those things should be considered on our next security deployment. So those will be our focus on the next New Year celebration naman naton. Wala sa na-record nga stray bullet incident ang PRO 6 sa Bugos nga rehiyon. Apang sa Banwas ang Ahoy, Iloilo, isa ka slag sang 45 caliber pistol ang gin-turnover sa police station sang isa ka residente. Ginpahayag nga nagtupa ang bala sa kama kag maswerte naman nga wala sang may naigo. Wala sila may na-notice nga nagalinupos na pang firearm. Amo pa nang gina-investiganta nga napadalo man sa investigasyon. No? Kaina sang aga sang may impormasyon man atuhoy sa stray bullet incident sa Banwas ang Pavia nga ginapasuni nag-igo sa kisamisang isa ka balay. So far sa base sa amon pag-interview sa mga guards, none of the guards in any of the subdivisions within sang Pabia nga naga-confirm sang presence or any report nga nag-abot sa ila nga guardhouse. Madumduman nga hugot ang mando sang kapulisan nga zero stray bullet incident kag one strike policy kun hindi masolbar gilayon ang kaso sang indiscriminate firing. Upod kay Cirilo Duque, John Sala, One Western Visayas.